Nakumpiskar sang Philippine National Police ug PNP ang masobra 1.224 million pesos nga balor sang ilegal nga mga palupok sa mga ginpatigayon nga operasyon sini sa bilog nga pungsod. Naglabot sa 79,953 ka mga ilegal nga palupok ang ila na kumpiska halin sang Desyembre ukon as of December 28 ang ilegal nga mga palupok na kumpiskar halin sa pampubliko nga mga balaligyaan, mga nagabaligya sa kilid dalan kag mga checkpoint nga ginapatigayon sang kapulisan bago ang pagsugalaw sang bagong tuig. Suno kay PNP Acting Chief Lieutenant Jose Melencio Nartates Jr., ang mga nakumpiskar nga mga palupok ila pahuluman sa tubig. Pagi sa Bureau of Fire Protection o BFP, agod hindi na magamit ang mga ini nga lihok ginapatigayon agod mabuhinan ang posible nga mga aksidente nga matabo, may kaangtanan sa palupok nga ginadumilian ibaligya bangod delikado. Sa bilog nga pungsod, nagpangbutang na mga local government units ang 765 ka mga firecracker zones nga ginabantayan man sang masobra 1,600 ka mga personnel sang kapulisan.